Tro magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Nagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, walang batid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Salamat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga na Montag Panamati region-wide mga palangga kita sa labing isa ka oras 9 minutos karong adlaw Sabado night hataw Sabado edition Petsa 19 kita sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Marso. Sabado naman nga edisyon sa inyo siringa para tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabulog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat naman nila siringa pagdulong sa pinaka-ulihi labas. Natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siring kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang katimbang naton oras sa kagabihon, mata kag durunggan sa kagabihon ang ato sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyaw sa pinakawain sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato na maliwat kabantayan kag imusuhan. Amat-amat naman nga pagdalong sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Nagbulos temporaryo sa trono ni Aksyon Dale Salazar. Puwersa ni Aksyon Papang Albin Graba. Back to back sa aton nga piloto. Isa pagid ka Papang Aksyon Nixon Tahong. Teamwork sang duwa subong ka mga Papang. Sabado night na to sini nga pagpangalagad. Kulang na lang ang Paris nga mamang kompleto na ang Sabado night. Sa gihapon na ato sini nga pagbantay sang pinaka mga just in report, breaking news, flash report sa mga balita national, international, update sa COVID-19, away sang Russia kag Ukraine,
ginatutukan rin na ni action ang defensor. Of course, katimbang man sa sininga palatuntunan kada gabi. Ang aton nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Viking. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagan ninyo sa lingang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa labilin sa kaoras. Anong kaminutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kahataw subong kagabihon sa Sabado night ang aton pinaka mga kauturan. May mga event diri sa siyudad sa Bacolod nga gindagsa sang mga millennials dara somewhere sa area sang Mandaragan. Kag sa aton sini nga pag-obserbar karon nga gabi before kita diri nagpungko sa aton program, ang pila ka mga balay kalanan, balay ilimnan, baw damo-damo tawo subong. Bisan paano nakabawi-bawi kag nakagulog ginhawa ang negosyo sa panggabi. Buta-ta subong ang mga kalanan kag ilimnan. Siguro ang iba nagtan-aw konserto sa Mandaragan, ginutom siguro, nag-us-us diri sa Bacolod. Ali sa Mandaragan area, nag-us-us sa Lacson, abaw. Inom diri kaon didto mo. Hindi karapal ang pinaka mga ilimnan kakaladaan sa Lacson tungod sa nagbahaman nga tawo naghataw Sabado night. At least nakabawi-bawi ang mga negosyante nga ara naganegosyo sa orasang kagabihon. Kabay pa nga magkapabili nga matawhaya. Ang dakbanwa sa Bacolod at pisar nga medyo mabatsaganta ang kapaang sang panahon. Pero ang atong sa kalangitan, thanks God, ay naging maayo ang lakat sang panahon. Puwerte ang sila kag igpat-igpat sang kabitunan sa kalangitan. Gindala pa ini sang masyado kasanag nga pagbutlak sang bulan. Kabay pa ng kalingawan. Magapadayon, way lang sa mga insidente kag aksidente. Aton sa mga kapulisan, hari sa Police Station number 1 hasta sa Police Station number 10. Nagapatigayon sa pulis sa Visibility Patrol Saturation Drive. O isa ito ba kauturan nga nakadrink sa mga utod naton nga nagadala pa sa mga salakyan. Extra lang ang paghalong, hindi tagid kung kaysa malikawan ang mga aksidente sa aton sinidalanon. May mga sungkitanay, may mga sagiranay, may ulo-intok, ibanti balintong gid. Depende na sa speed sa daragan mo. Kung hinay-hinay lagan mo, aksidente ka to, ulo-intok. Pero kung overspeeding ka, laban sa balintong. Wala na kung hindi ka ma-hospital, basit di marason, 6 feet below the ground. Muna nga katagabi, way bagkita dili kung kaisa na kakalipad, na mag-remind sa itong mga motorista. Sa mga nagabiyahe, layo pa, hinahinay lang noya. Importante pagkabot sa destinasyon, safe and sound lang. Wala lang pala emerhensya. Kung hindi palang emergency ang hiling gagawon, hinay-hinay lang sa pagdaragan. 40-60, tasig na gitna. Importante nga intak lawas mo sa pag-abot sa destinasyon. Wala lang sa may mabuling kag mabali da. Ato nga mga listeners, naka-like na kamo. Sa mga viewers naton, dato sa nila Facebook Live, like and share. Amo lang amon ayo diri sa Action Radio Bacolod. Sa tanan-tanan namon sila mga public affairs program,
including drama, palihog lang sa aton nga mga avid listeners. I-like gid mo sila nga Facebook page, i-share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Standby na sa mga report na gika sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger Gutim. Standby sa report ni Action Nelson Pateño. Standby man sa report ni Action Arlo Ticar. Sa Lunes, Rason Simana, may mga additional kita nga mga correspondent ha. Halimbawa dito sa Southern Negros, may duha kita kabag-o nga mga correspondent nga mabatian sa pinaka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Labi na gid sa BBB kag sa Action Night Patrol. Ang isa naton ka correspondent sa Sur nagadala sang Hinubaan, Sipalay, Kawayan. Ang isa naton nga correspondent nagadala sa area sa Kabangkalan, Himamaylan, Ilog, Binalbagan, Hinigaran. Kung sino din ang interesado nga mangin correspondent sa Central Negros, dala ang La Carlota, La Castellana, Isabela, Moises Padilla. Pariser lang kamo diriya. Dala kamo diri resume sa Action Radio. Kung kinahanglan nyo, kung gusto nyo magserbisyo sa tao, pagi sa mikropono sa Action Radio, ipadayon ina. Kaya nagabaton kami. Magluwas sinati, luyag nyo man balang nga manging kabahin sa amon nga coverage team sa Action Radio Bacolod para sa 2022 national kag local election sa maabot nga Mayo 9. Inapaibalo lang sa inyong Action Radio Bacolod nagapakita sang data gatherers kag reporters para sa 2022 national kag local election sa Mayo 9 sa mga masunod nga lugar: Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Toboso, Victorias kag Candoni. Sa mga interesado naton nga mga kaaksyon, pwede ka mo diri ka padala sa nga resume pagi sa email. One word, small letter, Action Radio Bacolod, news@yahoo@gmail.com. Pwede gani ninyo idulong personal ang inyong resume diri sa Action Radio Bacolod, mas mayo pagid. Ari kami diri sa Penthouse, Welrose Building, 4th floor, sa Burgos Locsin Corner. Hindi ka mo malipat kasi ka mo magtalang, kay ari kami tubangan sa Barangay Hall, sa Barangay 9. Ari lang kami sa kilid lang sang emergency room sang Provincial Hospital Corazon Locsin. Sa mga interesado, join na manging kabahin sang madidalago nga coverage sa Action Radio Bacolod para sa 2022 national kag local election. Join na sa aton nga special coverage. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pasali bayan sa mga check na ito sa Patrol 2 Crosswell Patrol. Ibalonta ang dugang nga senaryo kag sitwasyon observation report sa patrol with action Papang Alvin Graba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon na Papang Alvin Graba sa observation report. Pang, may gabi. Pang! Good evening, Pang! Yes, Pang. Subungan gabi aksyon na Eric, buhi ang dugo kadang kaunuran so, sa mga tao. Dapat kadang aksyon
aksyon na Eric sa mga tao diri sa syudad sa Bacolod siningan daw sa Sabado sa pagbulubanta ko ni aksyon na Eric sa nga bulan sa Marso ang muna pinakamasadya nga Sabado sa pagkadapo sa tao, especially if you are sa area aksyon na Eric sa isang Capitol Lagoon, especially ni sa North Drive, going ka sa area sang Lacson, going sa area sang Mandalagan, aksyon na Eric ang mga kauturan ta, nga gabi nagalabiyong siya halos puno ang mga kalanan, sininga gabi aksyon na Eric especially sa area sang Lacson, ang halin sa may 9th Street, padulong dito sa area sa 27th Street, going nga butong pakadto aksyon na Eric sa area sang Mandalagan, tubtub subong ara pa nagasunata ang pinaka mga sounds nga ara sa kilid o sang salakyan, ang iban ara sa likod sang salakyan nga ginapatukar aksyon na Eric durante o sa piyak sini na subong gabi aksyon na Eric ang mga kapulisan gisako man sa paglambiyong, no, especially sa area sa Art District kay may Aksyon ara Alvin? Yes sir. Ang picture mo ni sa Art District ni? Yes, ano may mga sounds ka na? Wala bo sa mga sound yung mga galalakat si gadalam le baga pulungko mo ni. Correct. Aksyon na, Eric. Amo nang ginpadala. Amo na siyang ginpadala ko da. Ang kalimbawa sila do si Mi Mascara man no? Correct. Batyag mo gani daw amo nang tawag nila sa round counter Sunset Festival. Amo ni ang Hindi na sunset, diyan din tayo sa Mascara Festival. Daw pero Mascara Festival ang kalimbawa gani. Yes, correct. Aksyon na Eric, sakto na. Amo na ang isa sa mga bagay nga mga balantayan man kay ang kalabanan nag-attend din mga jóvenes bala diri sa siyudad sa Bacolod. Ang iban diri aksyon na Eric kung particular kung magalabay ka sa area sang Mandalagan, umpisa pa lang sa may Robinson siya padulong sa kilid sa Art District, medyo hinay-hinay yun sa pagdala sang imo sa lakyan bangod sa pagdadamo sa gihapon sa mga jóvenes sining gabi ang iba saot sa kilid sang dalan ang iban aksyon na Eric sound tripping storyahanay ti masadya Ga-text di sa akon si P.O.2 Salvacion bla. Oo. Sila niya, Action Eric, purti ka damo isang tao sa Lacson. Teka nga itong station number 2, 2 ka patrol car, 3 ka patrol car, ka police visibility mo. Correct, aksyon na Eric. Sila niya sa akon niya, Action Eric ko, game patry ko dari Action Elvin sa mga picture din ni P.O.2 Salvacion, no? Niya damo tao, Action Eric sa Lacson. Niya damo ka labay, ligoti mas bayan man lang kahit bisan paano, buhi man blang kwanaw ang negosyo sa gabi. Correct, aksyon na Eric. Kaya ato ni makapulisan sa station number 2, why man ga kalingkang ti ang ilang nga police visibility patrol gina pabakod ginila Action Alvin. Nakita ba sila aksyon na Eric sa area sang South Capitol Road kaya ginapaglabay ta. Ara sila sa kilid aksyon na Eric ang iban nga mga kapulisan ara sa South Capitol Road ang iban ara sa area sang Lacson. Kaya nag-aalambiyong sila. Actually, kung nagtaon, bisan mga ini mga rolling cart ba action, Eric? Kasi may mga baligyaman ni sila. Bisan ginagmay ba lang makaon lang. Damo, dito kakaon man sa kilid sang North Capitol Road. Yung mga rolling cart kung magabaligya sa mga pagkaon, ara man sila. Abi ko gani, siya magkakaon siguro sila mga call centers. Pero ito ko, hindi mga rolling halin sa call centers, kundi ang iban halin sa Art District Dampi Action na Eric. Ang iba ang iba naman ito, hangin naman lang ito, pwerte magkaginot mo. Oo, muna kapakam siyang tiyempo, no? Oo, ang iba. Marinig ko ng salakyan mo yung aircon, okay lang na, pero kung salakyan mo nga wala aircon, ti ko dito, medyo ati ko sa bagay, kung gadlaga mo salakyan mo, hindi ka magabatsagin o hangin man mo. Oo, hindi ka kabatsag kahit kapit pagit kong aircon. Pero kung hindi niya aircon, batsagan mo, ginat kaginot sa aksyon na Eric, no? O labay kita kagina sa may area sa Lacson, kunti halin sa nasilingko, halin sa may 8th Street, 9th Street, going
sa area sa 27th Street action na Eric. Oo. Bisan kani sa may bangga sa may dalan sang BS Aquino Drive going sa Lacson, bangga kini. Kasi may mga gagmay man nga kalanaan. Oo. Aso sa pagkadamo sa gihapon sang mga hopiness man action Eric kakaon walang iban gamaman pero may nakitang kita mga ang presensya sa mga kapulisan ara gidya along sa area sandalan sa Lacson action na Eric. So ang dala naman sa downtown na area action na Eric kadungan sining celebration sa mga kabataan o kundi sa may area sa Lacson. Nag-umpisa naman sa pag-plaster man sa ilang mga kiosko diri man sa area sa Bacolod City Public Plaza tubang langgid sa San Sebastian Cathedral. Kadungan diri sa nagahilapit na sining Simana Santa Action Eric, I believe amning ka sa memo just nang tradisyon na basta nagahilapit na ang pagdumdum sining balaan nga Semana Santa ti nagaapat amat naman sa pagplastar ang sila naton nga mga kauturan sa ila sining mga baligya. Actually, kagina paglabay na naman ni Papang, ay banda tungkod pa lang sang ila kiosko, dugay-dugay may mga display na. May mga display na nga ginabutang action na Eric, no? Dili naman sa area, kay subong ari nakita sa area sa police station sa downtown area along Tubang na sa police station number 1. Way mong kita gani diri sa may nakitaan patrol sang police. Lambiyong man. So din? Gabi diri sa station number 1. Oo. Oo, nagalambiyong man ang ina sining mga patrol cars. Oo, hindi na magtinda yung patrol sa police station number 1 kay galibot kinatanan nga patrol car da. Oo, gabilib-gid gani ko action na Eric halimpa kagina aktibo gid ang aton sini nga mga kapulisan sa tiyak sini nga subong nga gabi madamo sa mga kauturan ta. Actually kana taon mo damo pagyapon gani gabiyahe sini nga gabi action na Erica going sa area sa Punta Taytay, going man sa area sa may southern part sa syudad sang Bacolod. Sa aton sini nga mga kauturan na bisyuta extra nga pagkalo nga, especially kung mapuli ka sa southern part ng syudad, gawin ka abi Sumag, Punta Taytay, pahanukoy ka abi nga area, extra nga pagkahalo nga kay sinila mga gabi, may isa ka baral nga ginbutang sa atubang sa Manbil Royal Balaksyo na Eric. Ginbutangan nila ni isang baral ang isa ka mga balas ni nga ginbutang sa kilid sang dalan kung going ka sa area sa southern part o kung sumag nga area kay ari diri sa may outer lane ginbutang ining mga balas kagagin butang sang baral aksyon na Eric pero ang tumo di pagbutang sang baral sini nga gabi asus duha kay nasud man nga aksidente natabo sini nga gabi mga alas 7 may duha ka motorsiklo ang motorsiklo ning RS kag ang isa pa ka motorsiklo nga Raider Asus na bunyagan ining warar nga ginbutang dres kilid sang dalan sa may outer lane dampi tubang sang Manbil Royal. Sus after an hour aksyon na Eric Asus may nagsabat man ang isa ka involving naman sang Suzuki Swift bala na aksyon na Eric kag isa ka Rouser nga Kawasaki so pirma gid dalan nagpirma dalan sorry na bungguan niya aksidente ining buli sang Suzuki Swift nga bag-o pa kag ang natabo diri ang driver sang Raider or rather sang Rouser ati na baldaman pakaangkon sang minor injury sa aksidente nga natabo so duha ka inasod-asod nga aksidente sa aton sini nga mga kauturan subong nga gabi nga extra gid nga paghalong sa pagdala sang salakyan especially kung naglalabay ikaw going ka sa area sang Sumag, Pahanukoy, kag Punta Taytay kay hinay-hinay lang pag-abot na sa area sang Manbil Royal aksyon na Eric para malikaw sa aksidente. Mas maayo bintaha kung masanag ang suga sang imo salakyan pero kung gairaw ati amo ng problema. Pero kung masanag-sanag mas maayo pagid aksyon na Eric
kay para likaw gid niya sa disgrasya kag makitaan ining baral nga nakabutang nga pahamtang sa kilid sang dalan aksyon na Eric. So far no amo ning pinaka mga lugar nga nakatuan sang patrol ang handog namo ni Papang Nixon nga katuan aksyon ni Eric way namo na katuan gid subong nga gabi. Ang si Golden Field to sa likod. Ang ano? Kay sa likod sa Golden Field. Pa ilang daan na may chimpo gina kay subong ang tao yag baha subong sa bakulod do. Correct action. Pa ilang dayan na sa likod sa Golden Field kay machimpuhan nyo gina ni Papang again kung magbalik ka mo sa pagpangalagad sa night patrol. Amo. Amo din nga isa sa Subong anay hindi lang anay kay sakop ang mga tao sa Lacson. Oo, kag isa pa gusto naman ang mga mata. Na, isa pa na. Oo. Way mga mugapon may himo na sa likod sang Golden Field sa mga kapamustulok. Amo. Subong yan nga gabi, damo gid niya swerte. Bakon mo na busog na ang tiyan. Busog pa ang mata. Ang problema lang ni Papang, ano pang? Ang bulsa. Sa ba si manager? Kamagan. Waya. Nakadlaw na lang si Papa. Pero may aksyon na Eric maning sitwasyon karon subong nga gabi. Problema ni Papang kwartao. Amo man ang hambal. Pasya tungo sa karon na. Ben? Kita mo notod balikan ta si Aksyon Alvin Graba, no? Sa later sa talisposposon sang iya sining observation report balikan taliwat ang nautod nga signal ni Aksyon Alvin Graba sa finale sang iya sining report sa Patrol 2 sa aton sini nga Crosswind Patrol. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba sa sinigid nga mga tinion sa aton sini nga pangalagad. Aksyon Alvin sa Patrol take over. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ay kada lang aksyon na Andrea. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:15 na. Magabidira sa kay Anthony John Sabilio Siblano sa kay Rinaldo Fodiroso ara na sa Erdelisa Castillo Mahilom dira sa DSB John Patagda may gabi ha. Standby sa report na aksyon Roger Gutib sa Northern Negros. Ang pamilya Torre dira sa Paranaque kag sa Valladolid ginatamyaw lang ni Alexis Wingwing Torre sang UK. Check attendance lang si Reynaldo Fodiroso, amo man si Kumare ko Rowena Jopines Baquiano, Manny Loquias, mayang gabi. Kay Manuel Jan Ong Gran Capalda, mayang gabi man si Moser. Kay Randy Demos, dira sa may City Heights. Pa-check attendance man sa. Kay Manong John Bilonyo, Nong, musta ka da? Kay Itzel Balinsoy Jaime, kami ako dira si Bro Norman Black Balinsoy, ihado ko ni Onjotis Tanduay, Dawis, kay Ryan kag April Gaston, dira sa Barangay Tangobaling kay Itzel Balinsoy Jaime. Sa kay Melanie Focondo Robles, Katibir, ayang gabi dala kay Kativer, Mario Olvido Acuesa, dira sa Hacienda Lugway, pa-check attendance lang siya. Si Ruby Argenti de la Luna, monitor si Lobic, kag si Rodi de la Luna sa Barangay 30. Salamat gid. Paring kita lang siya guys sa Tokyo, Japan. Ni Lili Oligo sang Tangob. Ara siya. Ang iban karon naman, ganaon ta report ni aksyon na Roger Gotib. Nagadala sa area sang Cadiz, Escalante, kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ari sa level 3 sa aksyon Roger Gotib sa report. Jermaine Gabi, Pascarin.
Yes, Action Direct, may gabi ka mga gabi sa mga aksyon. Sa subong Action Direct, medyo damo-damo Japon tawo sa plaza sang Sagay tungod kay subong adlaw amo ang kapisahan sa ika-25 ka tuig nga nang isyudad ang syudad ako na 25 ka tuig ginaga-celebrate no sang kapisahan ng syudad sa Sagay sa pag-honor man sang patron nga mo ang St. Joseph. Ay, gali. Karon nga adlaw ti ginadumduman ang kadlawan man sang atong sini nga gobernador, the late 319, Honoray Joseph Marañon. Okay. Dati karon man nga adlaw ang iya sini nga birthday. Aha. Wala man Action Direct sa mga aktibidad nga face to face, puro tanan virtual. Okay. Kagana lang gid makita sa ilang Sagay. Ang mga mga sinikayan dance ara lang sa panang sa ilap Sagay nga makita lang na. Pero tungod kay ang tawo na naanan nga ang March 19 is kapisahan sa syudad. Oo. So temprano pakaina so ang mga tao sa paghandong na hasta karon na Direct damo kag wala gid naka umas no, sa plaza. May palagwaon sa plaza, Jer? May mga palagwaon sa plaza, subong? Wala. Malak Direct. Ati ko nang ang pagdagsa sa tao ya pahangin-hangin lang sa plaza. Pahangin-hangin sa plaza. At the same time, siyempre, pag dumdum sa mga Sagay, no, kaya karoon nga law kapistahan kasi wala pagin niya sang klaro si Mayor Sertin. Di man siya gusto nga golpehan live lahat. At least siya, kung ang tao magkatulad at least ara lang sila kakain. Nakaramo man sa mga membro sang local nga ETF nga nagkasaway pala sa mga ilang face mask ara na sa sagang. O, ginasaway sila kag ang social distancing daw hindi na Action Direct kaya matatapan kaya daw na ma-implementar ang social distancing. Only that, ang face mask na stricto sa mga local ETF na iba't pagin nga mga enforcement unit nga ara nag-augment sa aton sila nga mga kapulisan kag mga sa IETF. Basta mo na lang naguro ang ginalantaw na lang sa mga Sagay nun kasi at least siya bisan pa nga wala patuod siyang face to face kag wala sa may makita ka bisan mga banderitas lang dismong. Pero at least ila balaya na lantaw gyapon kag nabatyagan ang kayo sa Ginoo kay man ang syudad sa Sagay Action Direct daw halos wala naman lang naligan so duwa naman lang kaso mo si Sibunguro kasi wala na sa COVID-19 isa na sa kinapasalamatan Hidlaw man tao correct Action Direct bisan diri gani sa mo sa Bacolod do ang lakson subong perti kadamo tao mo subong ang gabiyo daw na hidlaw kitang tao bala maglibot amo ni oras ka kapaan do na namis sila niya panginangin. Amo Action Direct isa pa na gani kasi basisig ko naguluwa man ni sila at tungod na paang masusulod sang balay gani man ako gani daw na anad naman lang ko nga magwa galing pirmi kay tungod sa kapaang masusulod sa balay. Yes. Bisan pa may electric fan pero ang ginabugaya kay init yapon. Correct. Magluwa sabi ko may aircon na ginang balay abi prosimo na kasi sa ako na muli karon kay ang paapol. Noon tani karon kasi amula ning aso malambutan. Pila kadlaw magbulwig tayo man sa prosimo di magka-aircon man tayo. Ayo. Pero ang report nato sa Action Direct sa Cadiz mo ang imo nga paryente sa bagay damo mo na binang apelyido mo damo kamo niya si ikaw yung bulwig tayo minina dakpan di siya po pikaw hindi ko na parente hindi ko na yung parente kanay Beligya, gara-gara siya ka beligya siya sa boyaw. Beligya siya sa bo. Ang mga magbanway, iba niya ba na ikabeligya siya boya? Mugit, diri, actually, damo magbanwa, di siya una, nakagi, di vice mayor kag mayor, bra. Yung tao to. Oo, nakagi to di may vice mayor, tapos ako li nag-YC, mayor. Okay. Oo, di pa ako magbanwa, galing kasi
Gin ko naman ito gitawag naman sa Ginoo aspect ng buhi. Gani man. Te ang iniya gidakop aksyon Eric, gindakop ini siya, gaya, te kabaligyan droga mo, last 3.50 takla sila mga hapon, Marso 9, gindakop siya sa may Purukawa, Barangay Zone 6, Sudan sa Cadiz, si Jess Magbalwa, i-Rosaot, hindi sa 26 anyos si edad, wala sa asawa, residente sa isang tinda sa Nose, sa Barangay Mabini, pero kabligyan sa droga din sa Barangay Zone 6. Kaya makuning Zone 6 niya, kalalayo sa Barangay Mabini, pero tiyari siya niyang bligya. Purti. Ang iya pagitining daw libin partner niya kuno ni. Ang kilala kay Ibon Hayawot, Gali, 29 anyos sa edad, residente man sa Procroadside, Barangay Sinampaan, duwag sa Lakman. Kagi patakan ng bypass operation sa mga katapos sa kapulisan sa Sudan sa Cadiz, sa Session Drug Enforcement Team, kagi pamurahan ng mismo ni Police Lieutenant Colonel Helgen Dispi. Sa pagtandak sinis ang among bypass operation, na-recover git una, siyempre ang bypass item ng isa ka sa Che, kagi dapat nga siya po, ang 5 ka gatos ka pesos sa papel nga kwarta gigamit bilang bypass money, pero during sa body search nakuha pa ginang adong sa plastic sa Che, nga may unod man sa ginapatihan nga siya po, kasi padalong po man sa ipainalo po man sa medical o sa crime lab, agad mapasigurado, pero sa pahayag sa Station Drug Enforcement Team, ni Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna, mga more or less 10,800 pesos ang bilis ng mga droga nga ini ang na-recover sa kay Yes Magbanwa. Di sinado, init lang karoon ng duha, diri sa may Cadiz City PNP, kit-kit rehas, pero hindi man lantaw ko ito, may nag-kit-kit gamboy mo lang, rehas. Paguto ka paginot eh. Oo, muna, no? So, kuha sila, gina-isolate man sila kasi budlay naman nga babae kay lalaki si punod lang. Oo. Samtang masubok ka balita kay patay, kinaksyon Eric ang isa ka motorista o kung rider nga minor de edad matapos sa doon ng aksidente. Pagaling ng aksidente, kagabi nga tawag man sa akon, galing kasi ato sa Sudan sa Sagay, ko daw lang alang na. Connect lang sa rescue pero wala sila response pero sa kiosisa na ito sinigid lamang involving ining aksidente sa isa ka Kawasaki Barako nga tricycle kanisa ka runting tinggol nga motorsiklo. Ang natabo ngayon sa may National Highway Amigo 5 Barangay Sinampaan sa Cadiz mga alas 6:30 sa gabi kagabi. Ang driver kang tricycle amo ni si Felix Gali E. Olvido suno sa report mga betya sa kiday kag residente sang Don Salvador Dos sa Barangay Sinampaan Sudan sa Cadiz, pero ang isa diriya mo si Arnel Pastor 18 anyos edad, isa soltero back rider, kag si AJ Pastor 17 anyos edad, residente di siya sa sitio Alingating, Barangay Sinampaan, Sudan sa Cadiz. Ang report nga ating kantuan mismo ng responderan na Police Staff Sergeant Glenn Villanueva at Police Staff Sergeant Jose Alin po. Ang lugar nga sa diin na tabo ang among nga aksidente. So, responderan man sa mga katapos ng rescue sa investigasyon nga on collision. Si Felix Gali nga nagadala sang tricycle, nasugata ini isa ka si motorsiklo nga ginaman niyo ni Arnel Pastor ka bakrider mo si AJ Pastor. Pero sa report nga tinahulog iniya si AJ Pastor sa sementado nga dalang ibang kadalampos sa iya sila nga ulo. Kang gidala sila nga duwa sang iya sila nga utod sa Cadiz City Emergency Clinic.
si Arnel Pastor at si EJ Pastor, iniya si EJ Pastor ang gideklarar nga dead on arrival. Ohay. Patay ini kag si Arnel Pastor ginapulong pa karon sa hospital. May pilas man sa tiil si Felix Gale, pero sunod sa report nga ini siya way man matamal outpatient, pero ini siya unong man sa bayan siyang Cadiz City PNP for proper disposition kasi may patay nga mo sa sining accident. So parte ara ang kaso sa traffic investigation section kag may mga paglistoryahanay naman to sa magtimbang nga bahin, depende na lang na kung ano pagit ang ila sila maistoryahan kung may ara agad man nga amicable settlement patukan lang sang amon diri nga mga katapos sa kapulisan action ereka. Amo ni atol sila madulong nga report, balita, informasyon sila nga Sabado night. Ginatabyaw talang yapon si ay ka pamate sa aton si Banoy Mendoza bla. Sila nga sir ka report ni sa action radio kung gabi no. Sa may barangay Bulanon. Sagay. Kaina o kung siya inang caretaker na siya sa Bulanon Elementary School. Oo. Kay kaina may giniwat kami dito nga youth camp bla. Daw youth fellowship sa tapos sa pandemic daw 2 years kagway mahimo. Pero kay na daw na dayon siya. Ate, amo to kay na si Migo Banoy Mendoza kung nag-abris ang gate dito. Ipagkakita niya sa ako, so ginamigo yung ko na yun. Ate, pagkatapos siya nagpamasa English siya sa action night patrol kung gabi. Magwardiya na. Salamat kita na siya mo. Ilang kahit na birthday mo sa March 23, may padala kami na sa imo. Ni action ereka. Ano na? May padala to siya kay birthday sa March 23. Oo. Padalaan to siya inaang ayuda. Ayuda. Oo. So, Basi kita ang ayudahan sina? Basi kita ang ayudahan sina? Yeah. Siya yung matag tayuda kay parang kung gatag tayuda, may gatag masyado na ayuda. Ati, very good. Mula siling ko sa kultura pa, ayuda na lang. Fights. Sige. Ayuda na lang. Siyempre, may gatag tayuda. May gayuda masyaton. Ayuda na lang ta. Fights. Kung nakilala ka pa siya, fights. Si Alvin po inulan, gatag mo na ayuda. Pamati isa sa ato may gabigay kay Alvin po inulan na, no? Kasi mami yan aga pamati sa ato. Diri sa ato, sila nga pagdala sa mga balita, pagdulog sa mga balita. Kasi kapag Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, may gabigay na. Kaya po si Toto George Ributon, kag si Migolando Bakuya, diri sa may power dream, pamati sila sunere kada gabi sa action night patrol. Mga balita ang ato sinigin tutukan sa karon nga gabi. Daton mga ka-action sa diin ka man sa Pinas ng buton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action, ini sa action Roger Good evening report. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat yun, Aksyon Radio Team Live Report kay Caceres ang Cadiz, Escalante kag Sagay City. May kabida kay Francine Natalie Bautista sa Barangay Colisap. Ara siya, check attendance lang. Si Georgia Gargasiran, check attendance man. Teresa Yung, may gabi. Jerry Chan, pa-check attendance lang sa Barangay Bata. Vanessa Mayo, sa kay James Pring Graces, dira sa Arizona. Si Vanessa Mayo, ara niya sa Kwan, sa area sang Minnesota, USA. Kami lang si Doc Matt Mayo. Ray Alias, dira sa Valladolid ba? Monitor magli si Ray Alias, dira sa Barangay sa Banwa sang Valladolid. Lawin Villa Ispin, mayang gabi da humaluminada.
check attendance. Ang sa kay J. Maghamantok, ara siya. Kent Bulakha, Wanisa sa Dumanam, Joanny Mel. Sa kay Kuya Carl Bimak, Makuring. Sa mga taga police station number 10, mga K9 ni Police Major Kuya Richard Pajarito. Ang gabigid, paring kinano siya guys sa Tokyo, Japan. Sa kay Evelyn Duga-Duga, Poligin Katalugo, check attendance man. Babes Tordesillas. Sa kay Migoko Dani Janjan Alcoriza. Pare, may gabi. Tamya ko lang bana ko si Veli Pasco sa Talisay. Alin kay Hilma Madjojea Pasco. Luis de la Torre. Tamya ko lang si Boss John Rehida. Kag si Migo Cyril sang Valladolid. Ay, puerti. Diding Alojamiento. John Peter Salmorin Flordelisa. Dira sa Barangay Singkang Airport. Bel Clinton sa Barangay Ilope Silay. Araman si Marilo Trabilla Catinoyo. Si Dindo Blanca sa Talisay. Si Primo Noel Magbanwa Lagos. Araman gapa urok-urok man. Alis sa report ni Action Roger Gutierrez sa Luwantang report kika sa 1st District. Nagadala sa area sang San Carlos City, Banwa sa Toboso, kag Banwa sang Calatrava, Starmay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Nelson Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi. Yes, Action Eric, may gabi man, kag sa aton sining mga ka-aksyon, may gabi sa inyo tanan. Balikan naton aksyon Eric, ang pila sa aton sining mga balita karon nga adlaw. Ang una diri ang aton sining follow-up nga shooting incident nga natabo sa tong Marso 16 dito mismo sa may barangay Magtikol, Banwa sang Tubuso nga kung sa diin. Ginatiro diri si Rinan Hermitanyo, ang 31 anyos, kag residente man sa nasambit nga barangay. Nakuha sa nasambit nga crime scene amuni ang duha ka basiyo sang kalibre 45 nga ginapahayag kaina ni Police Lieutenant Triniboy Eduardo, ang Deputy Chief of Police sa Banwa sa Tubuso. Ngailan na ginapadala ang nasambit nga mga recoveries nila dito sa may crime laboratory agod examine ang nasambit nga bala. Kag suno pa sa iya nga padayon ang ila sini nga investigasyon sa kung ano ang motibo sa kay Rinan Hermitanyo. Samtang kaina na interview man naton si Lieutenant Colonel Gigi Habines, ang Battalion Commander sang 79 IB. Suno sa iyang padayon man paralel ang ila sining ginahimo karon nga investigasyon sa pagpatay sa kay Hermitanyo dito sa may barangay Magtikol, kag suno sa iya ang tropa sang militar ang nagalibot-libot kag nagabalay-balay para magkuha sa mga impormasyon sa angot sa nasambit nga shooting incident sa tong Marso 16. Yari aksyon na Eric ang kabahin sa iya sining nga payag sa interview sa Action Radio. Siguro mga nakaulagaw tropa, baka itambay sa ilang balay kaya niyo natin sa bunga sa house mo. Huwag na natuwa na sa balay, isuriyaw na mga tao, at doon naman sa tiyak, isuriyaw na naman, kung nagula. Sumining Colonel, ang ginalantaw nyo daw hindi ila agi or personal ng judge? Hindi po natin mabal na hindi ila, no? Kasi personal, wala pa kita klaro di resulta sa investigasyon nila. Muna natin nga ginabantayan, basta silang padayon man natin nga investigasyon sa ara to tropa natin na-investiga, pabugot man ko sa mga tao, ano gitala ang motibo sa pagpatay. Okay. So, mo to action na Eric, ang patingog ni Lieutenant Colonel Gigi Habines
ang batalyon commander sang 79 IB nga suno sa iya, wala nila ginadula ang posibilidad nga kaymuan sang mga rebelde ang pagpatay sa kay Rinan Hermitanyo sa tong Marso 16 sinigid lamang nga tuig. Wala gid man sa nga iban pa nga mga report nga aton sini nakuha diri sa aton sini area of responsibility sa karon nga gabi. Medyo malinong kag mapaang ang panahon, but then sa gihapon sa inyo tanan mayong gabi. So amo ni aksyon Erika ang pila sa aton sini madulong nga balita sa karon nga gabi. Report gikan sa Banwa sa nga Tubusok. Kaaksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kay Aksyon Nelson Pateño live report gikan sa First District. Mayong nga gabi dira kay Nanay Aida, kay Kuya Julius kapamati sa Casa Store Villamonte, si Macmac ang si Clinton dira sa Banga Ceres Mansilingan. Happy birthday kay Ate Joy Cabaluna, nagapamati live sa FB nga ara subong sa Kuwait. Halina kay Inday Liris, Thea ang pagpanamyaw. Kaparok-urok man sa La Carlota City, mga relatives namon sa Maaw, si Tita Cofemi Salazar Mirais. Alin kay Jinky Dagia Montelibano Mirais ang panamyaw. Sakay ni Realista, ha? Kapaurok-urok man siya. Sali Auki Di Susa, dala sa may Sam Village. Ray Flores Barayoga, may gabi. Sakay Father Archie Magbanwa. Father, may gabi dira sa imo. Kay Father Archie Magbanwa. Cherry kag Nonoy Duario and Kids dira sa Maaw. May gabi man kay Sir Dondon Pilyado Elikin. Check attendance man siya ho. Narisa Ruiz Ilare. Ayat nga gabi. Lagi na tamyaw taman dira, happy listening. Sakay Mabel Istrobo. Kamya ko lang father ko si Mr. Mario Istrobo sa Silay City. Watching from Hong Kong, Mabel Istrobo. Gabriel Gonzalez, happy weekend. Nina Litoy, Ibon-ibon sir sa Germany. Madam, good evening. Kamya lang iya siling nga pamilya dira sa Morsha. Kay Jennifer Dislate and family, happy listening. Hotel Aurelio, may gabigid ka kay Rosel Gomez. Ara pa sila, paurok-urok pa sa Action Night Patrol. Sa kay Miarfe Harina, sa kay Jennifer Dislate and family, may gabigid na si Mama Maria. Ano dala nga pagpaurok-urok pamati. Alin sa report ni Action Nelson Pateño, may gabidira sa kay Raymond Famoso, kag sa kay Jerob Martin Gonzaga, sa kay Rems Mamilia Verden, kay Arnel Po Disamparado, ngayong gabi igidira sa imo ha. Arnel Iligan Medes, ara man siya, si Romela Ocalinas, check attendance man. Ay, puwerti, parami na sila. Ebonibot sir, Banisa Mayo, Jinky Halagdon, always good nga nagamonito. Sa Iluwanta, ang atong siling 3rd District, report na Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Arlo Ticar, sa number 1 sa report. Action Arlo, may gabi, please come in. Okay, Action Eric, posibleng sa masunod nga simana, adlaw nga Lunes, iga-inquest na ang suspect sa Provincial Prosecutor's Office nga nadakpan sa buy-bust operation nga ginpatigayon kaina sang aga sang Manapla Municipal Police Office kag sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 Negros Occidental Provincial Office nga ginapamunuan ni Jensky Escropulo. Sa nahibaluan, Action Eric, nga ang suspect ang nadakpan ini mga takna alas 7 kaina sang aga dira sa may sityo sa ngay Barangay Purisima, Banwa sang Manapla,
kag ini siya ang ginkilala sa kay Rogelio Montelibano y Villarreal o Villaruel, 49 anyos ang edad, may live-in partner, isa ka street-level individual, tagyara sa drug watchlist, siyang manapla PNP, kag pumuloyo sang nasambit nga lugar. Na-recover sa mga kapulisan, sa iya sini posisyon kag kontrol, amo ang ginapatihan nga shabu, nga nagabugat ini sang 53 gramos, nga may standard drug price ini nga 376,000 pesos, samtang ang suspect sa karon yara sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station, kag posible nga magapangatubang sang kaso nga pagbilar sang Republic Act 9165 nga amo ang Dangerous Drug Act of 2002. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kinaksyon, Arlotica, sa mga report, duganganta ang aton nga mga aksyon balita. Sa pagpabalik sa Action Night Patrol, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas ng balatian sa aton lawas. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasig para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning.
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato nga pagpalakad mga bidala kay Maninoy Maay kay Maninoy Chari Salvacion sa La Carlota City. This time balikan ta ato sa nga patrol to, balikan ta sa Aksyon Alvin Grama sa final report nga iya sila tipon mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Alvin Grama sa balik report. Aksyon Alvin, please come back.
aksyon na Eric masobra 200,000 ka pesos ang illegal nga droga ang na-recover sa mga otoridad through bypass operation sa Idalom sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit alas 4 pasado sining hapon sa Purok Mahinang Panon, Barangay 35 diri sa syudad sa Bacolod. Ang subject sa operation ginkilala diri kay Roy Kilong-Kilong, 34 anyos, kag isa ini ka street level individual residente sang amuman nga lugar. Na-recover sa aksyon na Eric ang napulo ka bulto sang suspected shabu. Ginabulubanta mga 33 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price nga 224,000 pesos. Karon si Kilong-Kilong ang nakulong karon sa custodial facility sang police station number 1 samtang ginahikutar pa ang ining kaso paglapas ng section 5 kag section 11 sang RA 9165. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaban nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kid Patrol 2. There you have it. Kabugusan nga pagpangalagad sa Action Patrol Program. Sabado night. Liwat ini makatakop. Balik naman ni sa Lunes. Ato sining mga patrol na unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action Arlo Ticar. Nelson Pateño. Action Roger Gutib. Action Alvin Gama. Action Papang Nixon Tahom. Ato nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back-to-back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. May pahabol si Alexander Pila sa Barangay Zone 6 Handumanan or Zone 6 Handumanan monitor pa sila ni Rochelle Polhencio Susana. Sakal sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Kurban Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines! Mga kaaksyon sa tingkang kabayan sa Pinas na buton ka sa balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio. Today.